Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Pangabay nga moratorium sa mga OFW sa Bacolod, aprobado na sa Regional IATF. Siyudad sang Bacolod, wala sang minor record nga kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw. Balita national, gobyerno sang Pilipinas para ng negosasyon sa mga kompanya sa COVID-19 vaccines. Presidente Duterte padaya ng pagmonitor sa sitwasyon sang pungsod batok sa Bagyo Vicky. Balita international, 2 kabilyon nga doses ng COVID-19 vaccines na kareserba na sunod sa WHO. Sa sports balita, Indonesia napili nga host ng 2021 FIBA Asia Cup. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Disyembre 20, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa bulik sang Ready Conforter, Ilonggal. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon!
Last 6 ots Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Ginaprobahan sa Regional IATF ang pangabay sa LGU sang Bacolod nga apat ka adlaw nga moratorium sa Bacolod non OFWs. Iyang ginanunsyo ni City Councilor Israel Salanga matapos nagwa nga ang duha ka pahina sa resolusyon sa RITF nga aprobado ni RITF Chair Juan Jovian Ingeniero. Sunod sa konsehal, cover nga petsa sa moratorium ang Disyembre 24 kag 25 kag Disyembre 31 kag Enero 1. Ginklaro sang konsehal nga mayara sang sweeper flights tubtub Disyembre 23 kung magabalik sa Disyembre 26 tubtub 30 kag liwat nga magabalik naman sa Enero 2. Tuyo sang sini nga moratorium nga tagan sang tion ang mga frontliners nga makapahuway karon nga holiday season. Wala sang bago nga COVID-19 case nga na-record ang syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Sabado. Niyang base sa pinakauli nga case bulletin nga ginpagwa sa DOH-6. Nagapakita sa datos nga ang Western Visayas ang may 47 ka bago nga COVID-19 cases. Pinakamadamo nga kaso ang na-record sa Iloilo nga may 19, Iloilo City nga may 11, Capiz nga may 6, Aklan nga may 1, samtang wala sang bago nga kaso ang Bacolod, Antique kag Guimaras. Sunod sa DOH-6 may 97 ka bago nga nag-ayo sa balatian sa rehiyon nga nagdala sa kabilugan nga 19,285 ka total recoveries. May isa naman nga bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 618 nga death toll. Ang Region 6 ang may 1,157 ka aktibo nga kaso. Nagapabilin nga kontrolado ang COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod. Ini ang suro kay City Administrator M. Ang sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpahayag ni Ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Nagalaom ini nga magapabilin o kung mapabilin nga under control ang COVID-19 cases sa syudad. Isolate ang mga nagpositibo, matrace ang ilang close contact, kag para malikawan ang paglaptas ng virus. Suro kay Ang sa records ng EOC, may 5 ka bago nga COVID-19 cases ang syudad kag 3 diri ang person deprived with liberty o kon PDL. Dugang pa sang opisyal nagapakita man sa datos ng EOC nga may nagpositibo sa COVID-19 nga nakakadto sa mall pagtipon-tipon ka ang isang birthday, kasal kag nagkadto sa grocery store base man sa backtrack system sang syudad. Suro sa City Administrator sang Biyernes nga adlaw nagbalik naman ang surveillance testing sang syudad sa mga frontliners kag ang isang police, barangay health emergency responders kag iban pa. Sa karon padaan ang pagpakiangot sang EOC sa mga tagdumalahan sang mall para ipahanumdom nga istrikto nga ipatuman ang health protocol karon nga holiday season. Nagapati si Vice Mayor Elcid Familiaran nga maghimo mapunggan ang problema sa liwat ng pagtaas ng kaso sa COVID-19 pagkatapos ng Christmas holiday kung mayara lamang sa nagakaigo nga kooperasyon ang Bacolod non. Suno kay Familiaran hindi garantiya ang pagnubo sa kaso nga record sa Bacolod sini nga bulan sang Desyembre kung gilayon man nga maghatag sang kumpiyansa ang publiko. Dugang pa ni Familiaran ang pagsunod sa minimum health protocol nga ginapatuman sang gobyerno sa tion sang selebrasyon ang nagapanguna sila o kung nagapunas sa gihapon nga pamaagi agud malikawan ini nga problema. Sunod sa Vice Alcalde, mientras tanto nga wala pa sang available nga vaccine, hindi sa gihapon hilway ang Bacolod noon sa posibilidad nga matapikan sang amo nga virus. While celebrating sa yung social distancing kumimo that on that way ma-prevent naton ang paglapta kabay pang naintindihan to na kasi ang aton quarantine status dependent ni sa aton tanan. Kabahin sang pahayag ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran.
Sa dugang balita lokal, nag-file sang appeal memorandum sa Civil Service Commission no kon CSC ang gin-terminate nga abogado sa Provincial Legal Office sa PLO sa Negros Occidental nga si Attorney Ernie Magaspag. Ini ang may kangtanan sa desisyon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Setyembre 16, 2020 na nag-terminate sa iya nga serbisyo. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Magaspag na nagkapadala naman siya o nakapadala naman sa iya sang sulat ang CSC angod sa appeal sa preventive suspension gauna gin-issue sang gobernador. Pero kay Magaspag, ginmandoan siya sang CSE pagi kay Assistant Commissioner Attorney Ariel Rodquillo kay comply ang mga kinahanglan nga dokumento kag ebidensya sa kaso. Dugang pa ni Magaspag, gina-evaluate naman sang Presidential Anti-Corruption Commission ang mga kaso sandig sa ginpadala nga sulat ni Executive Director Attorney Fortunato Guerrero. Si Magaspag ang nangin abogado sang PLO sa sulod sang 19 katuig, ang isa lamang sa 3 ka mga empleyado sa Kapitolyo nga gin-terminate bagot sa gin-alegar irregularidad sa daily time records. Magluwas sa iya, gin-terminate man sa Attorney Roxine Sumanting kag bookbinder Warlito Butalon, tanan sang PLO. Istrikto nga ginadumilian sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang pagbaligya sa mga vendor sa sidewalk kag mga dalanon sa palibot sang downtown area. Sudok Executive Assistant Ernie Pineda, ini ang nagapanguna nga rason kung nga nagpatigan ang syudad sang Christmas Bazaar sa Bacolod City Public Plaza para akomodahon ang mga sektor. Dugang pa rin Pineda, nakapatigan na sang pagpakigsapol ang iya talatapan sa mga opisyales ang nagkalain-laing asosasyon sa vendors upod sa DILG ang sa kapatuman nga road clearing operation apang hindi malikawan nga mayara sa gihapon sa mga nagapasaway. Sula pa kay Pineda, mayara pa sang bakante nga lugar sa Bacolod City Public Plaza nga pwede baligyan sa apektado nga vendors gani mas labing maayo kung ini sila ang makig-angot sa ilan na tungdan nga opisyal. Kag sa katapusan nga balita lokal, balik biyahe na ang masakayan pandagat matapos ginkakas ang signal number 1 sa Negros Occidental kag Iloilo launa sang kagahon kahapon Sabado. Suro kay PCG Negros Occidental Commander Ludovico Librilla, ginpanugutan na sini nga makabiyahe ang mga roll-on and roll-off vessels kag ang fast craft matapos ginkakas sang pag-asang storm signal number 1 sa probinsya sang Negros, Cebu kag Iloilo. Ginpanugutan naman ni Librilla ang barko ang tugo nga makabiyahe padulong sa Cagayan de Oro City matapos na stranded upod ang 198 sini ka mga pasahero sa pantalan bangod sa Bagyo Vicky sang Biyernes nga adlaw. Nagpanawagan man si Librilla sa mga pasahero kag mga operators sang barko nga ipatuman ang health protocol base man sa mando sang Department of Health kag IATF. Last 16 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Balita National. Gobyerno sa Pilipinas padayon ang negosasyon sa mga kompanya sa COVID-19 vaccines. Presidente Duterte padayon ang monitoring sa sitwasyon sa pungsod tugas sang Bagyo Vicky. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. How are you? Sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga, good morning gid kay Emelda Bangwanga. Good morning. Kay Remar Hikano Haliasgo, mayong aga, monitor kami din sa Sichulupa Barangay Sagang, La Castellana. Uy, mayong aga sa tanan nga volume ba yun? Okay, sorry. Alright, okay na? Perfect. Sige, kaya sa tanang nga taga-Banwas ang La Castellana, good morning, gali ha? Kay RR Muntua, mayong aga, isa kasi man ako nadula sa kanginan, subong, ginpanginbulahan ko nga ako, nakabalik naman, kag nagaupod sa programa mo, nga may dala nga kadalagan, gaaso na, bakita na kay segregate ta. Morning Balita Sunday edition. Grabe ba? Mayroon na pagpamati. RR Muntua. Kay Manjo Arneco, mayong aga. Kay Lormin Tabora. Dra sa may Glendale Homes. Barangay Granada, ang Glendale.
Good morning dira sa inyo. Alex Fuentes, mayong aga. Happy blessed Sunday sa imo. Be safe. Same to you, sir. Be safe man. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning. Dira sa may Kuwait ni siya. Kelly Jelly, happy Sunday, Aksyon Dorel. Please greet my apo on her 3rd birthday. Baby Andrea Denise. Also to my family sa Barangay Pandanon DSB. And kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Stay safe everyone watching live here sa US. A happy 3rd birthday, baby Andrea Denise. Kay Glenn Santa Ana, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, hello Miss Beautiful Dorel. Good blessed Sunday afternoon. Your contemporary OOTD today, ha? Yeah. Looking nice, good. Watching while traveling to St. Paul, Minneapolis with Doc Mayo. Yes, halong ka mo, Ma'am Van. May lang nga pagbiyahe. Stay safe, man. Kay Ed Antejos, good morning. Happy Christmas ko, no? Sige. Kay Lida Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Good morning, Ohayo gozaimasu. Kay Alex Monteza, may aga, Miss Energy. Have a blessed Sunday. Uy, aga pa siya. Bia Jonathan, yung ako niya kumpare. Nag-attend ko ni kagapon sang bunyag sang iya bata. Kag first birthday ni baby Nathan. Sige. Erla Vega, good morning man. Jennifer Prado Torres, good morning. Sige, sa Family Prado Torres, thank you so much. Sige, standby mga ka-aksyon sa Balita National. Karoon naman na. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size 20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Padayon pa ang negosasyon sa Pilipinas sa Pfizer, kaganong kay iban pang pharmaceutical companies angod sa pagbakal sang bakuna kontra COVID-19. Inisuro kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kasunod sang report nga ginaduso nga deal sang pungsod sa Estados Unidos ang wala na dayon. Suro kay Galvez padayon ang negosasyon sa Pfizer kag mas madamo nga supply sang bakuna ang makuha sang pungsod ka mas manubo ang presyo. Magluwas sa Pfizer, ginpahayag ni Galvez nga padayon man ang ila istorya sa anom ka iban pang kompanya kaangay sang Novavax, Johnson & Johnson, Moderna, Sinovac, Gamaleya kag Sinopharm. Sunod sa opisyal, yara na sila sa advanced stage sang negosasyon upod ang 5 ka mga kompanya lakip na ang Pfizer. Nagpanumdum ang Department of Health sa publiko nga hindi magkampante kag dapat magsunod sa public health standards apisar nga may mag-abot na nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang bakuna ang isa katikang lamang para maunta ta impeksyon pero dapat magsunod sa gihapon sa public health standards. Lakip sa ginapatuman nga minimum health standard ang mga pagsuksok sang face mask, face shield, physical distancing kag pagpaiway sang mass gathering. Ginatugyan na sang DOH sa LGU ang pagpatigayon sa mga aktibidad sa bagong tuig nga dapat nagasunod sa Pandemic Task Force Protocol. Sa iban nga Balita National, patay ang 2 ka mga persona sa nagluntad nga landslide sa Mahaplag, Leyte bangod sa pag-ulan nga dala sang Tropical Depression Vicky. Sunod sa Mahaplag Municipal Police Station, ang manapatay ang lunsay mga senior citizens. Dugang pa may 2 man nga nakaluwas matapos na rescue sila sa nagluntad man nga landslide sa Barangay 4 de Agosto. Sa karon nagapada ng retrieval operations sang otoridad. Padayon man ginamonitor ang mga lugar nga masami ginabaha nga may nagaluntad nga landslide. Kag sa katapusan nga Balita National, ginpahayag sa Malacanang nga ginamonitor ni Presidente Rodrigo Duterte ang epekto sang pag-ulan kag pagbaha tugas sang Tropical Depression Vicky.
Sa isa ka statement, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, padayag niya ginamonitor sang Chief Executive ang bagyo kasunod niya ang mga natungdan nga agensya ang nagahulag na sa pag-rescue kag pagpatigaan sang relief operations sa mga apektuhan nga mga tawo. Ang mga residente sa Agusan del Sur ang nanawagan sa social media sang bulig matapos ang pagbaha sa pila ka bahin sang probinsya bangod sang malaing nga panahon. Naka-eksperyensya man sang pagbaha ang pila ka area sa Mindanao bangod sa pagbunok sang ulan. Sulo kay Roque, as of December 18, ang DSWD Central Office, field offices kag National Resource Operations Center ang may stockpiles kag standby funds nga malapit 800 milyones pesos lakip na ang 230 mil ka mga family food packs. Last 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. By the way, sa nagaupod sa gyapon sa aton, kaya Joval Trinidad, good morning Ma'am Aksyon Charming Dorel. Monitor lang kami. God bless always. Aksyon Radio Bacolod. Advance Merry Christmas and a prosperous New Year. Thank you sir. Advance Merry Christmas man. Kailani Mitokwa, mayong aga. Good morning man kay Nelson Posadas dira sa may QC, Quezon City. Kay Leda Yamagishi. Yes, advance Merry Christmas. Kay Homa Lumena, good morning. Kay Michael June P. Season, good morning Action Dorel. Keep safe to you and to all Energy Fans Club. Greet ko lang happy birthday kay Mayor Marceline Macli de la Cruz sa DSB. God bless monitor from Parañaque. Ay, happy birthday! Mayor Marceline de la Cruz sa DSB. Kay Glenn Gatungay, mayong aga Action Dorel. Merry Christmas sa Bilog ng Action Radio Bacolod. Watching live here sa Kalumpang Bukana Ilog. Ay, namitan ng mga seafood sa Bukana Ilog, no? Kay Edion Basa. Good morning. Elmo Jones, mayong aga. Lynn Carino Pedrosa, good morning. Tuod nga may lockdown. Salamat sa makasabat. Wala sang lockdown. Sa diin sa Bacolod, wala. Kay Jennifer Prado Torres, ari sa Barangay Sagang La Castellana. Okay, thank you so much. Rosana Caniete Castor, good morning from Pandan Antique. Oy, mayong aga dya sa Pandan Antique. Charot, hindi ko sure ko mo ng panghambal. Pero may mga dya na, diba? Kaya Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, good morning. Merry Christmas world, watching live from San Enrique. Shout out lang sa makasimanwa ko. God bless us all. Yes, thank you. Arnel Po de Samparado, good morning. Advance Merry Christmas. Watching live from Barangay Mansilingan. You're welcome, Sir Alex Fuentes. You're welcome, Ma'am Kelly Jelly. God bless you, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, yes, Ma'am Van, you're welcome. Kay Elvira Simon, good morning. Jonah Gion, good morning man ka-action. God bless us all. Yes, so mga ka-action ta nga nag-travel, subong bala nga aga, halong gid ka mo mga ka-action. Alright, standby for Balita International Kag Sports. Yung Balita Sunday Edition. Last 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. Public sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Ginpasiguro sa World Health Organization kung WHO nga mayara sang napain nga 2 ka bilyon nga bakuna kontra COVID-19. Ini ang paagi sa WHO Initiative Group nga COVAX.
Sulo kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, nagadamo pa mapungsod nga nagabulig sa ila agud makakuha sa mas madamo nga bakuna. Sunod sa WHO, may 190 ka pungsod ang nagpirma sa kasugtanan sa COVAX. Kabulig sa nasambit nga grupo among the Coalition for Epidemic Preparedness Innovations. Ginasugilano naman sang COVAX ang pila ka kompanya kaangay sang Pfizer, Moderna kag iban pa. Kag sa ato naman nga sports balita, napilian nga mag-host ang 2021 FIBA Asia Cup ang pungsod Indonesia. Pati gayunan ang nasambit nga torneo umpisa Agosto 16 tubto 28 sa diin. Pagaintrahan sang 16 ka mga team gikan sa Asia kag Oceania. Bagod host ang nasambit nga pungsod, otomatiko nga kaupod ang Indonesia sa 16 ka team, kalakip ang Lebanon kag Bahrain. Inibangod isa ang Indonesia ang kaupod sang Japan kag Pilipinas ang mangin host sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Inina ang kaduha nga beses nga mangin host ang Indonesia sa FIBA Asia Cup sa diin ang una sa 1993 sang perdehon sang China ang DPR Korea sa finals. Last size 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Disyembre 20, 2020. Sa liwat, good morning sa atong mga ka-aksyon nga nagaupod sa atong subong nga aga. Nakahingagaw si Dennis Richard Tiboroma. Good morning, Dennis. And President, siya sang Energy Funds Club. Elvira Simon, yes, good morning, Luwan. And mga ka-aksyon, 5 days to go na lang before ang Christmas. Advance Merry Christmas, everyone. And of course, advance Happy New Year, man. Kabay pa ang aton 2021 mangin prosperous kid. And stay safe mga ka-aksyon. God bless us all. Ini naman sa Aksyon, Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!